Kamaayong udto sa tanan. Good noon. Wow. Today is March 6, 2022. Unang Domingo sa bulan sang Marso. Kagate, ari naman taliwat. There is a DYEZ Action Radio. 684 kHz. Kag mapamatian nyo kami. Kag malantaw nyo mga kami sa FB page sang aton nga waragwagan. Kag siyempre maayong udto sa kay Marinona, di maala magbano ang aton nga station manager. So with our news chief Rex Cantong, sa tanan nga mga gapalamati, maayong udto kag ari naman ko mga lagad sa inyo. Ako si Rod Simon sa ngalan sa pinalanggan natin nga Congressman Greg Gasataya. Asa naman ta 12:45 sini kag ari naman ta at 12:12 right now. I hope you're having a good time. Ang iban nagurgo panyaga, ang iban galuto pa lang, ang iban nga tapos na. So tutukin nyo lang kami diya para mabalanta ang mga nangakaangay information sa aton nga congressional office. Well, gata lang ka muna update sa aton nga COVID-19 watch diri sa siyudad sa Bacolod. Normally, gina-focus naman lang diri sa aton. Balikan ko lang sang nagligad, no? Domingo Subong. So, sang nagligad ang aton yung kaso may duwa, may tracing new recoveries, kag zero new deaths. So, muna, ang kagapon niya, kaluyan, daw gamay lang man, gabay pang eventually madula na gid ni siya. Okay? Isa kagapon, may zero new recoveries, new death, zero man. Gabay papadayon lang. Pero tiyaragapon si COVID-19. As usual, ginapanumdum sa aton sa ating Congressman Greg Sataya ang pagsunod sa mga safety protocols. Aragapon na. Ti hygiene man na mga hugas sa perimeter. Maski wala pa na virus ang unaya, wala pa pandemic, ginaubrata naman na. So, ano lang gyapon? Pag disinfect, syempre, pag suksok sang face mask, kag hindi guro na medyo hindi pa ni madula, kag madugay-dugay pa. Ang pagsuksok face shield, na amat-amat man ng iban, wala nagasuksok, pero kung masuksok, kaya okay lang gyapon. Kag importante, ginang social distancing. Although hindi matikawan, maski sa jeep subong, gaginutok, pero wala ta may mimo kay nagasaka ang gasolina. So, amo na ang harsh reality nga pwede ginaton nga mabaton tanan. Pero ang social distancing, kung pwede malang mahimo naton, ma-practice mo ya, so do it. Kung para na ya sa kaluwasan sang isa kag isa. So, just the same, we have to maintain the minimum health protocols. Namigita nga sunod naman natin nga matag nga figure. Ano nagid sa Bacolod City COVID Watch, magambal ka, zero nagid balatan na now. Kag eventually ma-free na kita. Although nga may isa naman ka problema nga doon na kulukulbaan sa jutay, ang natabo naman sa Ukraine kag Russia. So mga muyo lang kita sa hugot, yung gabi pa dula na ini eventually. As early as now, I would like to say good noon. Kapamati ni sa subong, si Chay Maret, of course, yung Willie, hello. Si Terry, galantaw sa Facebook ko, ay. Hindi, kapamati. Thank you so much, Terry, kay Ikit. Okay, dara sa Purok Balinday, Barangay 2. So with Tintin, Jerry Boy, mga friends tigida, mga tanantang kakilala, maayong adlaw para sa aton tanan. Although maulu-ula, mulano, no? March 6. The once in a while, nagagwa ang light rain showers, gid ang aton nga ining dangata natin, o naton once in a while. Okay, so amuyad to no ang aton nga panumdum sa tanan sang pag practice sang minimum
health protocols. Kag magbiyahe ganis mo sa nabalaan kuya daw pakita mo lang mo nga bakuna card nga you're fully vaccinated. Well, may istorya tabi about the 10 habits of successful students. Ang una ginadadapat, you have to be organized. Get organized. Making a plan for what you're going to do and when you're going to do it will make sure you're always ahead of the curve, literally. Natural na nga dapat organized balaw na plan out mo tanan kag kung amo ka na as a student eventually ma-carry on mo ni hasta mang hindi sa ka professional o kung isa ka public leader. Who knows? You can never tell. Para bigay Congressman Greg Sataya nga organized kina diya sa congressional office. Nga tanan niya daw plastado bala. Nga hindi yang lang pagusto kundi sakto tanan nga pag sinalayo. Amo nang nami. Get organized. Importante gid. And of course, don't multitask. Students have shown that multitasking is physically impossible. Pero kaysa nagagwa ta sa mo nga rule, nga ti kon multitask, man ginaobra mo daw wala ka-focus sa isa kabutang. Pero sa subong niya daw medyo, ako nagyan ko na nga multitasking man. You're a student, then you're working at the same time, then you're doing a lot of something else pagid. Kasi kung namadumduman ko sa student, working student man ko kay long before kong nag-eskwela balik, nag-DJ na ako that time. Nag-disc jockeying na ako. And then at the same time, I am accepting on-call events big on may mga kasal, bunyag, debut, birthday, beauty pageant, anything under the sun. Go lang. So, multitasking at that time. Although nga admittedly, would like amo na ang focus mo bala galain galiko ka. Okay, so kung pwede pa lang as a student ng mga ako yung may rason to mo ilong mulo so kinanglan kagid inang ma-multitasking kagid kay parang makahagan-hagan sa pagpangabuhi mo sa matag adlaw. Importante ginaya. Pero kung regular student ka, you have your parents to take care of your studies, so concentrate ka lang. Hindi ka hindi ka na makaligoy-ligoy kag insakto lang imo ginobra, mapareha kag kay migo ko Henry nga nag-graduate sa cum laude ni sabla mo. focus sa iyang pag-eskwela. Okay. And actually isang eskwela ko at the same time grabe no, madumduman ko gali. Looking back bala dre, nakaagi ko na pre nga naka-SSG president pa ko, the Supreme Student Government, may ulubrahon ka na. Kaagi pagi ko editor-in-chief sa amon nga accounting inabalang sa school magazine namon nga GFian's Vision. Nakaagi pagi ko president sa Bacolod Federation sang Junior Philippine Institute of Accountants. So daw mo to multitasking gabi no ginobra mo na then at the same time pag tapos ko na eskwela mangimos ko kay makanta naman ko sa Golden Field. Oh my gulay, kaya mo na pala nga siling mo you have to be natural na multitasking. So mahimo mo na kung out of your kapigaduhon gidya bala kaya gusto mo I will survive kamo na mo. Pero kung inang siling ko nga regular kaya nga daw araman ng parents mo gagasto sa imo hindi na pag inabalang masiling ta kanugon pa kung mapabiyan-biyan ka lang daw wala lang sa imo kinanglan tutok para nga sanag ang puturo. Kag ang isa pa natin matag mo ng divide it up. Studying is not
fun to begin with, and forcing yourself through a study marathon will only make it worse. So dividing your work into manageable chunks and rewarding yourself when you finish each chunk will make studying more fun. O, tuod, no? Isa, ako may ano, ko na, may gina-apply ko na ngayon, nablang daw masiling mo, estudyuhan mo nga part, pero when your body is telling you nga daw medyo, take a time to relax for a while, you have to do so. Laingin man mo nga daw energize ka na mo kung maka-relax ka na, ma-energize ka na, makapanumdum kaliwat balik kag once in a while, kinanglan, ano mo may kagalingon, i-treat mo man, no? Mabaka biya, mga peko diyan na pang ibanda, istorya sa mga barkada, parang hindi maanugon ang imong tempo while you're having your relaxation activity. Okay, ang isa pa gida mo na, sleep! Tulog, tulog, no, importante gida. Maski ano pa ang edad mo, hubin ka pa kadto ka sa senior citizenship and beyond, tulog ka gida. Sleep! Don't underestimate the importance of those 8 hours of sleep every night. Getting a good night's rest will sharpen your focus and improve your working memory. Tuod na bala? Kaya ako, well, at the same time, ako nang ara ko sa entertainment world, mabalaan ko na nga wala ko sa kondisyon kung ang akon vocal cord wala ga work mayo. Kung kulang ka sa tulog, kulang ka sa puwersa. So, budlay, hindi mo malabot ang mga tag-as nga mga notes. Pero kung nakatulog ka, wow, nami mo daw may kagid energy level amo nang masiling kung to do performance, maka-perform kagid sang maayo. Okay? So, tulog gid. Kung namiya kayo magtulog, di ang sobra 8 hours, go, go, go! Basta kinanglan, although may mga balaan man natin, iban daw, mapati ka ginanong, iban, 4 lang ka oras, isa ka 24 oras sa isa ka adlaw, 4 lang ka oras sila tulog, pwede, kaya kung ka multitasking na sila, pero kulang ka gyapon sa tulog. We have to admit that, kag importante gid ang pagtulog para amo na gani to sharpen your focus, your memory. So kinanglan gid ang pagtulog. Pero sa amo diya sa Purok Balindaya GM ya. Dabudamo daw wala gatulog. Ampot nga ang akong gabi dapat tulog tanan. Sila wala gatulog. Kagahod amo nang budlay gi kayo kung nara ka sa area ka daw damdamo ka mo ililikit ang mga balay. Wala ka may mo gonto ka sala mo kag patinto ka to balay sa subdivision sa Ilocada mo na bilaw. So kinanglan maano ka lang mandan mo bala, batunon mo na lang kag tinguhain na lang if you feel like sleepy in the afternoon, so tulog ka lang when your body's telling you to take a rest. Okay, ano po yun na pwede tabi matag nga mga mga habits para sa successful student. Well, pwede siguro mahambal ang set mo bala sang imong schedule. Do you work better right after school or after you've eaten dinner? Are you more productive in 90-minute blocks or half-hour spurts? Find a schedule that works for you and stick to it. So, may iban nga daw, nabalang namian siya magtuon, kaagahon. Yung sa temprano, basta na may natutulog kinaandan mo nga kaagahon, katuon, effective para sa imo. Meron man iban magkaon, mag-dinner,
tuon na sa Mayo mo gid parang makahuman siya pagtuon maka-take sa dinner ya. Mera man iban nga manyapon anay pagkatapos panyapon amo na ang pagtuon kag dira bi effective ang iya pamatyagan nga pagkatapos siya panyapon amo ang pag tion para makatuon siya sang maayo. Amo na nga importante gid kag hindi man maanigar nga aton nga Congressman Greg Sataya maalam nga tawo kag I'm pretty sure sang chimpo ng estudyante siya ano gini siya masiling naton responsable gid bala ara ang iya pagka-focus sa iyang pagtuon. So hindi gid malipata. Okay, you have to set a schedule kundi in ka nagakaangay kag kundi nang naandan mo. No worries at all. Kiti muning naandan mo. Okay, we'll give you more of the mga tips tanibe of our of being a good student. For the time being, i-check tanay ang aton ding page kung damo di mga gapag-greet sa aton nga mga listeners naton, mga galalantaw da sa aton. Okay, i-double check natin para may time ta nga mag-greet sila. Kag dugay-dugay pakilala ko sa inyo ang bisita naton, makaupod siya naton subong adlaw. Okay? Si Juan Lastiere. Hello, Ron Simon, one of the DJs. Okay. Uy, sobra naman. Hindi ko ka 70s. Juan, ano na kaya? Late 80s na ko. Mga nagsugod ko sa radio. 88 mo. Okay. Hindi lang ka 70s. Okay. Salamat, Gidwana. At least you take time to listen to us. Si Toto Balolot. Well, thank you, Love you man sa inyo da. There is someone sa Hong Kong, damo gid. Nakisbaw. But ano ni man? Do kasubo ni nga balita. Tinay na marhen, gabay pa nga, kamuda, kaluyan, sa ginuuya, hindi ka mamalatnan. Kag si Ana Sinoro, no? Hello, good noon, Action Rod, sa tanang nga mga ka-action radyo. Thank you so much. Kag maka-open na natin, hindi madugay, ladies and gentlemen, siyempre so kita. Kag inisa namin nga resource speaker kada nung mga nagakay ngabo. Kalatabo. Bala, ikata na itong mga tips on how to become a good student. Pwede ito na madugang sa next edition natin. Amo ni siyang namin nga mapamangkot sang mga adlaw-adlaw nga hilikoton sang congressional office, staff, kag gapaningwa gid siya maski papano bala may makuha kita isa o duwa nga aton ma-interview via phone patch. So salamat gid sa mga Ginoo nga ari naman siya liwat makaupod naton kag ti makatag sang nasin ko na nagakaigo nga information. Ladies and gentlemen, without much further ado, please welcome Magabi ba. Okay, Mr. Jonald Andrade! Hello, Sir Rod. Good afternoon. Ari naman ta. Sadyahon ta naman Amo gani. Hello, good afternoon sa amon mga tagpalamati sa amon na gid ya. Of course, sa mga avid listeners no ni Sir Rod Simon sa kay Congressman Greg Sataya, palakpakan ta sa Sir Rod. Sir, kag of course kay Mamayta nga nagapadayon gid ang suporta kag ano nang hands-on gid sa tanang nga programa kag ang ginapakigbato ang mga plataporma sa aton pinalanggang ang Congressman Greg Gasataya. Yes, that's right. Kag ti salamat no at Yes. kabalo ko nga maski kung kaisa na tawag ta nga Domingo is a rest day pero sa imong Domingo Yes, wala. it's just like a regular day. Yes, Kag sir. salamat kita no sa mga amigo ta, mga kapitanis da, mga kagawads, mga SK chairman, mga SK kagawads nga ara lang gid gihapon nga nagasuporta sa aton pinalangga nga Congressman Greg Gasataya. Kanami nga batyagon nga sa pihak sa kung ano paman
Siyempre, hindi tigid man malikawan, wala man tao nga perpekto di sa kalibutan, wala man tao nga mapabusog mo gid sa maayo, kay ti may ara gina madisgusto, natural na, maski diin biblikal na iya. Madumduman dapat siyempre diwat-diwat sa disipulo gani nga pinilian na gid ni Kristo na upod pa gani ito si Judas, hindi bala? So the rest is history, natural na. So we have to admit nga mo ginaang pagpangabuhi ta diri sa sulod sang kalibutan. Amo na nga te, ari gabay pa nga may istorya na to dito. Yes. Ay, wow, kanami. No, pero bago na ba si may gusto ka ani tayo mo yawon? Si Congressman Greg Casataya lang yun. Okay. Okay. Dr. Kami Lancer. ako na bala sang iyang nga kanta mo nagisa emotional ko nga part. Namiyan ko kayo Namiyan ko na mamati. namiyan ko na sang kay ginatag ko tips about the student mo. How to be a good student para man sa imo, maayo kang estudyante. Tuod sa- Oo, sa mo. Out of kapigado ko, I'm Yes. sure nakatilaw kang naka-multitasking ka man. Yes. Kaya para makasurvive, ti amo mo ko sa una mo naging siling ko sa una nga, aside from being a DJ, guys ko ala ko, tapos at the same time, kakanta ko sa Golden Field, tapos SSG president pa ko, tapos editor-in-chief ko sa GPN Vision. Grabe. Tapos presidente ko sa Backfed sang Bilog Sa Federated Bacolod. nga group. Oo, nag Occidental. So multitasking kay Yes. pala. So I'm pretty sure si Congressman Greg Casataya, amo na nga namin iya nga pagserbisyo kay naagyan niya man ang multitasking. Yes. Maintindihan niya ko nang nagkakahitabo sa ground. Sa mo na nanamian ko gid. So dira na mga part ba lang nga bata sang driver, Yeah. halin gid sa masa, nagtutom. Yes. Nagandom nag-eskwela. Subong palangga ta nga kongresista. Yes. Kaya nami ang ginalinan mo. Ang nag-evolve sa into better and the best na subong niya. Amo nang yan, hindi na ko nanong nagapaano ka lang da, may buot kasing gano'n. Yes. Inaiya proven and tested. Amo ni nga kalipay, gi ko nga ti, upod ta na makasubong, Yes. nagdanding uwa, kagid nga, Yes. may istorya naman ta, okay? So, gusto mo na guro Yes. ma-introduce ko na sa linya? Sir Rod, thank you very much sa imo nga pag sa special part nga kanta because ang aton mga makaupod subong butsugon more than one, Sir Rod. Wow, thank you. Ang aton mga makaupod subong sila ning mga pamatuod nga kung ikaw isa ka pamatanon, dako-dako ang imo nga kay gayunan para mangin kabahin sang pinakadako nga desisyon nga aton paghimuon sa magaabot kapag pinili ay apang apisar sang tanan nga kakalatabo subong no gusto tagid i-highlight ang espiritu sang pagbinuligay sa mga pamatanon subong para kay Correct. Congressman Greg Casataya. Correct. Ang una ta subong nga pag-istoryahon na Sir Rod, isa sa pinakamatutom nga SK chairman sa nga Bilog nga Bacolod, and at the same time isa rin siya sa makambako tampad gid nga abyan, very loyal, not because we are on the same political party kiti way tama na ginakwan, but he is a kind of a friend nga would tell you the truth, nothing but the truth, and would really remain on your side until you get all the points nga gusto mo matunan. So hindi ko na pagpadagayon pa ang gwapohon, mapisan, masaligan, kagmay, panindugan, aton palakpakan SK Chairman Jico Vertosio sang Barangay 7. Hello, Chico! Maayong hapon sa imo. Sir, okay, try tanay Ano kung din siya, okay, ginatinguan pa ni Migo Henry. Ano Ay, okay. siya? Okay, hello, SK Chairman. Chico. Hello. Sir, ara na sa. Okay. Hello. Yes. Hapon. Hello. Neighbor ko man si siyempre kay Bamba, sa Barangay lapit. 7, lapit sa Barangay Lapit sa inyo. 2. Okay. Yes. Chico, Hello, hapon. may ngapon si kaga ay hatag din si mong tiempo kakadasig mo. Okay manamyaw kada anay, then at the same time tell us more of your experience working with of course Congressman Greg Casataya. Okay. Okay, ginatamya ako gali subong hapon, mga kabarangay ko di sa Barangay 7, gapamati. Especially ang subong nga interview, pamatian yung kikisalan eh. Okay. Ginatamya ako man ng mga speaker awards ko nga gabulig sa akong serbisyo diri sa barangay. Kag akong family and friends, kag especially sa ato na congressman nga pinalangga, Congressman Greg Casataya. Wow, kanami.
Okay, Jake, tell us more kung ano ang imo mga eksperyensya sa pagtrabaho upod sa aton nga Congressman Greg Gasataya. Okay. Sa ako lang experience, si Kong Greg, isa sa mga idol ko, isa sa mga icon sa mga pagserbisyo. Si Kong Greg, damo, nagidi siya nabuligan sa amon di, especially sa amon barangay. Hindi ko na maisip kung pila na nabulig di sa amon. Yes. Especially sa mga CHED scholars, sa mga youth, mga burial assistants, mga medical assistants, kag especially sa mga mga gapangayo bulig bala nga diretsyo lang pagka do direct bala kinalanon, especially mga hospitalization na emergency. Yes. Kag si Kang Greg gid siya ang tao nga wala gapang indi sang kung palapitan mo. Yes. Kag wala ga force sang imong desisyon kung diin ka. Wala man siya ga base sa color. Ang gina-base ni kung sa ako lang is from the heart mo lang kung willing ka siya magupod. Okay gina siya kung hindi ka willing siya, wala yung mga gina-force nga piliton nga maupod gid siya. Wow. Kag si Kong Greg, na siya, palangga, gini siya namon as a public servant. Kag siya gid ang the best nga pinaka-idol ko as a public servant. Katahom sa imo gin-share sa amon, dumahibi man ko ba? Okay, Sir Jonald, anong pwede mo madugang? Actually, kami ni Chairman Jico, aside nga friends kami, permi ko na siya kinapamangkot ng anong feeling mo ang quality ni Kong Greg nga permi mo ma-share sa mga pamatanon nga makakuha bala leksyon. So, ay pabati ko si mo Sir Rod kay pati sa imo dumatulo malaluha ko kay never gid ko ka-expect nga ang friendship nga na-build namon bala na SK Chairman Jico is really more than public service. And Yes. that's beyond what we can imagine. Nga blessed ta kayo. So, boss. Oo. Boss, kay Permi man Permi taman ang gina-discuss nga duwa kag ti kabalo ko always mo gid tinguaan nga i-share sa mga pamatanon. Ikaw gidan Perme ang number 1 nga ginadlaganan. Oo. Top 1 kagid sa akong top 1. Effective sa SK Chairman kung katuan, action agad. Wala mintes. Aba! Amo nang ato nga congressman mo. Yes. Tungod na sa leader tagid. Yes. Sa public leader ta nga inabalang gusto yang iya mga staff amo man ubraman sang ila ulubraon, no? Katahon. Dako good heart si Kong. Salamat. Kaigo. Yes. Boss, ako Sir Rod, i-share ko na sa imong permigrat. Boss, anong mahambal mo no sa mga pamatanon naton subong sa laragway o kung sa image, sa imahe nga ginapakita nga leadership ni Congressman Greg? Anong matun-an ta sa liderato ni Congressman Greg bilang isa ka pamatanon? Okay. Masiling ko lang sa leadership nga gitawag ni Kong para sa youth. Ang una gid, wala gid ka pabaya si Kong. Okay. May mga seminar si Kong nga program like mental health Wow. nga para i-guide ang mga youth para sa ilang future kag para man sila kagalingon. Yes. Next, may mga sportsman si Kong para sa mga youth para ma-avoid sila sa drugs, other activities nga hindi makamayo sila kagalingon. Yes. Next, kag ang mambal gid sa mga youth diri sa amon in terms sa financial sa ilang pag-eskwela, wala na sila kuno other than nga may ginadlaganan. Si Kong lang. Dako gid nga bulig sila ang CHED scholar. Kag sa mga non-school naman, out of school youth, nga mga youth di sa amon, ang nami kay Kong, kay may mga offer si Kong.
like Okay. Maskwela TESDA, Okay. for nga maka-avail man sila like mga welding, cooking, kag kung ano pa nga skills nga dapat nila ma-improve nila. Kag ginapasalamatan nila kay free ang tanan. Wow. Tapos may starting, ano pa no? Toolkit. Tools o Yes. toolkits, o Yes. no? Ah. Mm. So ang bakot lang balan di sa mga youth namon from the heart Manila kung DNC kong ka aragid sila nga nagasuporta. You nailed it kanami, no? Kaya ako unta hindi bala as kay Chairman Chico magambal kang kumpigado kaya mambal kang matesda na lang ko ti ara sa gang kay ang scholarship may ara sa TESDA scholarship. Kaya kung magambal ka nga Chad madugay mo, hindi balaga pila ka tuig, 4 Yes. ka na o 5. Yes sir, continue. Kag ang mas nami pagid sir kay libre nila eskwela, may allowance pa sila. Para Yes. sa pamplitin nila, para lang maka-eskwela man sila. Kanami, no? So, masiling na Don't ito forget. na multiplier ni sir mo, no? Makabulig ka sa imong pamilya. Pagkabulig mo sa pamilya mo, mabuligan mo pag ito ang younger siblings mo. Tapos, matestimonya pag isang imo man kaingod balay, nga ti, hala ka namin bala sang programa ni Congressman Greg Gasataya para sa mga hubinon. Nami sa gangigit sir, no? Kay ako unta Sir Jeco, hindi bala problema ta ang mental health sa sininga pandemya. Pagid, sa gang no, mental health mo, ang pag-eskwela mo, ti arada si TESDA kasi Ched. Tapos ang doli tupad, no? Di bala sa gang, ubra ka. Ano pag ginagalit sir? Oo. Ang dole to pa, damo-damo, dinabuligan sa among barangay. Maski masiling ta pilala na kadlaw, mambal ka 10 days, pero makabulig-bulig, hindi bala? Nako, ginabulig sila. Yes, nako. Gigagti, para sila sa sports. Hindi na maghimo sa kung ano pa nga kabalastugan ng aton. Allow me to say the word, aton ng hubines. Kag, dili sa sports, siya may basketball mo. Nga, ginapasigi-sigi ni Congressman Greg Sataya. Kung wala lang nag-pandemic, so buong guro, pila naka-season. Oo, nga no? nasa Sadya, sports. Gurti. Ikaw, sir, gampang ka bang guro sigurado ay? Gahampang na lang ako subong sa rice cooker. Okay. So, sir, your parting words, anong pwede mo paging madugang, kagang imo din pagpanamyaw, pagi ba si may na, kadam gusto may dugang? Yes, sir. Okay. Madugang ko lang gali, parte kay kong din man si Kong, tanan ko mga friends, families, gisuporta gid siya. Kag, tani kong, sa panglakaton mo, maging lang tanan, safe lang tanan. Yes. Para madamo pa ka mabuligan sa Bacolod. Yes. Wow. Kanami. Sir, basi may panamyaw ka nga dugang, okay na? Ang imiliga, ginatami dito mo? Ginatami ako lang gali ang mga staff ni Kong grabe gid mag-assist para Yes. lang mapadasig ang mga tanan nga program, tanan nga mga assistants na tanan sa tao. Pag ginatami ako mandagali ang akon nga partner in life si Judy Ann. Wow. Gabrato sa bongit, hindi sa kapamati. Okay, yes. Pag siyempre, ang idol ko, gid kagang boss ko, si Boss DJ Jonas. Agaling. Dong, mga hagaray, doon maupo na lang ko ni hagaray, mga pita mo. Biyo, tama lang sa akon. Ano na, nung very, maba ko lang, like Congressman Greg Sataya, ang ginaposes nga karakter ni SK Chairman, loyalty, honesty, and at the same time, a friend nga masaligan mo all the Yeah. time. Amo na si Chairman Jico. Wow. Thank you. So, Sir Jico, madamo gid nga salamat sa paghatag mo sa imo nga tinion sa amon nga at least na interview ka namon kagti ang imo nabatsagan ang imo korason naka-pour out kagid balasang matuod-tuod. Nagpalpitate. Nagpalpitate. Okay. Please to talk to you
And God bless you as well sa iyong mga Okay, pag-alagad. thank you. God bless. Okay. Bye-bye. Hello. Okay. Bye-bye. Boss, thank you. Okay. Bye-bye. Okay. Bye-bye. Amayad to, ladies and gentlemen, si SK Chairman Jico Bertosio sa Yes. Barangay 7. Hi na lang gid. Kanami, no? Gani. Nani siya. Ka-natural lang gid siya bala. Yes. Wala iya siling kunano. Very candid na siya. Kanami siya. Okay. Well, hubin. Yes. So, ang mga hubin kabalo ko arat ang pwersa sa inyo, dako gin nga pwersa kag ano lang gid kayo. Kamo mag-ugyon kaluyan pagid ang aton nga Congressman Greg Gasataya. Kinanglan gid siya. Kag ti siyempre ang masiling ta na damo siya na budigan sa CHEDA Scholarship Program kag man sa TESDA Scholarship Program. May ara pa kitang phone patch just in case. Yes. Before na ginatamyaw gid gali nato no ang tanan nga mga tagpalamati nga mga SK kagawad subong hello gaano sila sa akon gapag-greet sa mga SK kagawads no sa Barangay Singkang Airport, hello sa tanan nga SK kagawad sa Barangay 7 sa Tangub, hello ng happy birthday belated happy birthday kay sa friend namo ni Rick SK kagawad Rika si Moiko, hello si DJ man sa mo sir Rod. Pero subong no nga tion first kinating waan tagid nga makita sila tanan subong naman aton pagtawgon no ang pag-istoryahon ang isa ka mapisan man nga SK chairwoman sang syudad sa Bacolod. Mabalta ni Sir Rod nga parehas no sang nagligad naton nga gipang-interview nga mga kapitanes. Isa na siya sa mahambal naton nga inablang may ara siya heart hindi lang kay tungod nga ara siya kundi ang passion niya for service and helping everybody else ara gid sa iya. So, ano nga barangay naman yun? Excited ko, karon lang. yes. Sige, parang may suspense gawa, okay? Yes. Kaya mga baka Bacolod City, nako. So, Yes. Dugay, what Yes. specific barangay DJ is telling us. Anyway, sa Kamsinyan community, hello. Yes, ay, Sir Roderick sa Monte. Mm-hmm. Sir Roderick sa Monte. Hello, sir. Tani, sir, no? Mano ta? Anyway, ara na, no? Okay. So, pakilala mo na. Yes, pakilala ko na pinakagwapa, pinakamapisan, kag dako kayo ang tagipusoon sa pagserbisyo. Aton palakpakan, SK Chairwoman Dana Micaela Permas ng Barangay Singkang Airport. Palakpakan na may kasamang hiyawan! Hello, mayong hapon. Good afternoon, Sir Rod. Hello. Hello, best. Hello, Dana. Salamat sa tinion mo ha, nga ginhatag mo sa amon subong. Nga, I'm sure, Domingo, siyempre, daw medyo may, ka-family day na iya. Pero salamat, Ari, upod ka namon subong. Dan, anong pwede mo ma-share sa amon? Sir Jonald, please? Yes. Ako ya best ng kabaluman ko nga per me naman tayo kay istoryahanay. Pero ako ya personally nang ako gina-admire ko gyud ang leadership mo because nang you don't just do things on your own and inablang very consultative. Pareho kay Congressman Greg Gasataya. Yeah. May resemblance gyud for me. Puno pamangkot, anay. Sa Yes. pulso sang gada isa. Yes, amo ni siya. Nang I mean, before kami magbuhat, amo ning pinakanamian ko gid siya because very humble, ang humility, amala galumapaw, gakalatnan kami. And si Congressman Greg sa time. But this time no, mamangkot kami best anong mga programs no so far nga may ara gina-share si Congressman Greg sa sa Bacolod kag specifically no sa Barangay Singkang Airport. Oo. Una, gid of course, i-share ko with ang program na ano ko man, naka-benefit man to kang isa man ko sa produkto, of course, ang CHED, yung scholarship program ni Kong. Wow. Oo, yes sir, sa isang college ko, sir, dako, ang nabulig as in, dako, nga bulig na nakatapos mo ko sa pag-eskwela ko tungod na sa CHED. Wow. Kanami, no? Oo, yes sir. Kagsubong, of course, kung ano man subong, ang naano ko, naging part with the si, Kong Greg. Wow. Kung ano man ang, subong, kung ano ang, What have you become now kay ara gid sa no? Na bali ara gid sa imo nga journey, no? Oo, yes sir. Oo, kay kung isa kayo sir estudyante, ang college life, gid ang pinaka
importante kay do pakad ko sa pick bala sir sa mga Yes. dali mo na naman malabot ang mga hando mo bala sir. Na, agree ko na. Yes. Kay isa pa nga daan, magambal ka nga Singkang Airport, katako nga barangay. Yes. Kay kagawad nga daan si DJ, di ba? Oo, yes sir. Ay sa Grabe nga nag-upod gid kamo nga duwa nga tis kamo da bala ka nami. Yes. Kamo nga mga pamatan-on pakasinggit gid ya nga ti tungod sa scholarship nga ginpatuman ni Congressman Greg Gasataya ti dako-dako nga bulig sa inyo tanan kag has impacted your lives. Yes Yes. sir. Yes sir. Totoo. Kanami, no? Um, Ang ano pagidan ang mga iba nga mga proyekto so far na daw na ano nyo? next year para sa mga youth man Japon, of course, ang mental health na awareness na ano manikong Yeah. ng dako-dako yun ang sir nga bulig sa mga pamatanon sa kay nang naglabay ni ang pandemic mas sa subong ti gina-face sa Japon ti damo-damo sir, as in even ako personally do naglabot man sa point nga do hindi mo gid bala malikawan sir nga Correct. tungod diri sa pagbag-o sang do kanyo normal nga life do Yeah. mo ang naapektuhan bala sir sa ilang nga mental health. If I'm not mistaken, even sa statistics, daw nagsaka ang suicide nga reported suicide sa ano sa ato naglabot na 27% ang ginsaka no kabudlay gito dang mental health dana no Oo, yes sir. mayo na Sir, kaya absolutely. si Congressman Greg sa tayo nga ginprepararya man kamo kaya amo ng area nga daw bulubudlay kay amo ng area nga daw damo mga challenges sakto Yes, sir, no correct. yes sir ma'am ano pagit ang daw medyo share mo sa amon sa mental health ano pagid ma'am sa Oo, ang Singkang next Airport. year is ang dako-dako gid nga nakabulig man especially pag pandemic kiti damo-damo sa mga kauturan nga tiwaay nang nakaubra dayon sa mga simpong nga nagdala lockdown kiti laban yung mga companies bala sir ti affected gid tungod sa pandemic ti aga man ang aton nga duli tupad nga Okay. damo-damo gid ang nabuligan. yes okay damo nabuligan kag ti maski paano guro sa magambal ka nga doli tupad ng may ara man na nga daw masiling na binis nga gaupoda anong puris of the Yes, poor Yes, actually, ang especially sa Barangay Singkang, damo-damo, gid mga youth, sir nga Okay. naka-benefit. Oo. So, kadamo, nandun mga pamatanon, nga may mga bata na. So, gina-priority, isa man sila sa gina-priority namon, kinanlan, gid nila, no, para makahatag ng kinanlanon sa ilang nga panimalay. okay so ano pag madugang mo Sir Jonald Ay, yes. Gusto ko lang i-share kay proud ko ni sa Yaya. Ang iyan nga course ng physical therapy sa BSPT sa My Riverside. okay And board pastor ni siya sa Rod. wow Kabudlay, isa na sa pinakabudlay nga kurso sa, of course, biskan diin guro nga state colleges, kag even private higher institution, nga mambal naton nga, tungod sa, siyempre tutom, gini siya kayo, and at the same time, amo tong na-share niya, nga tungod sa CHED scholarship nga program ni Kong Greg, nakabulig pa piyan sa iya. Kaya kadamo, ni kamahal ni nga kurso, kag kabudlay i-graduate, pero di palakpakan ta si SK Chairman, kay pasar, and sa buong ongoing ng iya nga masteral degree. Diba? Congratulations. proud. Yes. Ma-level up pag na ang doctorate niya sunod. Do. Dan, Ma'am Dan, ano pag ang pwede mo ma-share sa amin? Ang sa sports siya, kumusta? Ang sa sports naman, sir, nang sang time nga nang okay pa ang tanan kag hindi pa restricted ang mga physical contact ng sports ti ara ang basketball Correct. nga liga nga ginapangunahan man ni Kong Greg. Wow. Isa subong di sir kay bawal pa man pero grabe ginaisir ng do kumbaga bala ng ang mga kabataan kasi makafocus bala sa amo ng abutang at hindi na nila maubra pa ang iba ng mga bagay nga hindi dapat buluhaton. Yes. Agree ko na kanami, no? So, ang pagpaminsar mo, ang imong physical activity, aragid si Kong Greg. Ang pag-eskwela, ang aton ang pag-evolve sa aton nga natawag nga edukasyon, ara man sa. So, truly,
he touches our Grabe, no? our lives, Grabehan, no? grabehan. Kanami, no? Kasi una bala SK Chairman Dana sa amon tiyempo. Well, SK na ang term kay ano sa una mo, kay KK. attorney ng Cesar Distrito. SK pa na, SK na siya. SK na. Bag-una nga daw sang tiyempo yan, dyan nagsugod. Kika kami ya KB pa. KB. Kapapati kasi una sa kabataang barangay, matyaga lang na mo yung baili mo. Fundraising lang para mabaili. Oo. Masinadya. Pero kamusubo nga mga youth ya, nami kay at an early age, amo na bala may ara na mga mental health nga ginbulig si Congressman Greg Sataya, may CHEDA scholarship, may TESDA scholarship, you're into sports kanami, no? Tapos amo may dolly tupad pagid kanami nga daw mabatsyagan bala, no? Sang tagsa-tagsa sa mga pumuduyo. Yes. And part sina, Sir Rod, no, ang values formation. Yeah. Nga, kumaga, makita mo ba kang Congressman Greg Sataya, nga, tanan nga naton, nga upo din naton sa discussion ng mga guests nato, no, may resemblance gid ang values formation kag leadership nila. So at on that note, no, ng best ng anong pwede mo mahatag sa amo, no, kumaga syempre lapit ni si Congressman Greg sa mga pamatan-on, Sir Rod, and of course sa ilagid ng mga SK chairman. That's right. Anong ma-share mo sa mga pamatan-on naton subong mga nagapalamati nga ano ang sahi sang liderato nga may ara si Congressman Greg nga pwede ya ma-share kag padayon gid, no, para sa mga pamatan-on. Okay. First of all, nang gusto ko lang i-share mga sa tanan nga pamatanon sa syudad sa Macon, especially sa pamatanon sa Bangisang Airport. Gusto ko lang i-share ang mga kung ano klase nga tao kag leader si Kong Greg. So una, si Kong Greg is a man of integrity. Wow. Kumbaga, kung ang ka-strong gid bala sa iya kag-firm sa mga desisyon siya nga kabalo sa nga ikaayo kung tanan. Yes. So amo na ado sa uli amo giniyang ga-prevail bala pag isang damo gid ang mabuligan kag ang maka-benefit. Okay. So second, si Kong is an empathetic person. So Yes. may maara sa mga program nga like ng isa pa ginabala Sir Lloyd, ang financial assistance sa burial kag medical. No. Thank you. Oo nga, kaintindi si Kong Greg, itong ang mga kaagyan sang mga kauturan sa tanan-tanan, hindi yung makabenefit, hindi lang mga pamatanon. Yes. Tapos, lastly, si Kong Greg is an exemplary nga leader. Nga daw kami mismo, nga mga bagong tubo, nga mga leaders ba, hindi daw binalook up dito sa bayan namon, kaya binalantaw nga daw isa dito dapat sundin. So, kumbaga, one of a kind, dito sa Congress. Na. Yung kasi isang leader. Agree. Oo, kanami do. Hi. Natandog mo ng korasyon ko, Dan. Nasa gin-share mo ba? Kanami do sa inyo, Dan, sa Barangay Singkang Airport, titi, medyo plus factor pagid kiti ara man da sa inyo barangay ang aton nga congressional staff nga si Sir Jonald Andrade, no? Ako na nga plus factor, no? Oo. Grabe, Sir kapisan-pisan, ginain sa iya, yakaglag ko ka 24/7, mga on-call. Na, ang unang nami. Oo, grabe. Nagululupugid ka mo. Amo na nga sining birds of the same feathers flock together. Yes. Nami. Lead together. Oh, kaga no? Kag syempre mga barangay Singkang Airport. Vote rich vote kayo. rich nga barangay. Yes. Ako ni. Dako gid. Kadako ni kag tiya ako hindi pa ko nabago kay itong permi ko nagasulong sa Palmas del Mar. Pag sa Purok Size, Ati-Atihan Festival. Gaano ko daw sa Singkang Airport yun daw lapit pa sa corazon ko early on sa akong career as an on-call MC ara na pirmi exposure ko sa una. Tungod ba na sa kay attorney, kay Cesar Distrito. Yes. Isa na sa mga amigo ko nga mga first friends kung hindi pag abot ka rin sa Manila mo. Gamay ka pa tuguro tanaya sa ka-MC ko. Ano ka pala tuguro tadler? Katahom na Dan ba si may kakidaw ang tiyempo ta gamay na lang may parting words ka kag at the same time greet ka kung sino gusto mo nga greeton.
Ay, of course, gusto ko gitamyon ang tanan nga pamatanon sa barangay Singkang Airport nga nagapagati ang sa akon nga upod sa council sa of course sa Gagawa DJ Yes. tagang iban man naman nga kaupod sa council nga SK nga mapisan man and of course barangay council kagang pinaka ever supportive kag pinakagwapo kag duot naman ako pinang sa Pitini distrito Yes. kag sa iyang nga family. Muna sir. Last sa akon pag sir nga mga gusto ko na ng mga loved ones ko din sa Panimalay. Kag adan, hindi ka kidan madula ha? Kinanglan ginamo suporta sa mga youth sa Yes. Barangay Singkang Airport. Dan ha, kagkabano ko damo ka man mga friends. Inggan nyo, kita kinahanglan namang persan yung tanan nga mga hubines. Yes, sir. Kaya gusto Yes, man sir. nato medyo hubin man nga nga congressman. Tiyan mo na si Yes. Congressman Greg sa taya. Yes, sir. Okay. Kaya salamat sa imo tiniona nga nakaupod ka namon. God bless you ha. Okay. Yes, sir. God bless man, sir. Thank you. Yeah, thank Thank you, Bes. Kanami, Thank you, no? Bes. Kanami. Thank you, ma'am. God bless. Okay. So, maya to si SK Chairman Dana Micaela Perma. Wow, Yes. kanami, no? Speechless. Dahil kanami nga, at least Yes. kanami, sa duwa mo nga na convince bong nagpasugot nga ma-on air ta sila. Yes. Interview kag through phone patch pero dako na nga bulig. Yes. Hindi mabalaan bala nga ang mga pamatan-on para gidya kay Congressman Greg Gasatay. Yes. Period. Yes, na yan. period na ginaya. Baka, mala na kay madugang. madugang. Oo, gabay pa kag Yes. kaluyan kag mo na bala ang inaya wala na nano nga gina-coach ta, Why? balan kundi halin ginaya sa kaibuturan sa ilang nga tagipusoon ang gila na panghambal. Yes. Nakambal sila mo, nakinagyan nila mo. Na-experience Yes. siya nila. Ang Talking mga from the pamatuod experiences. nila. Yes, good Sir Rod. Ano madugang mo, Sir Ako Janot? personally, Sir Rod, sa experience ko man bilang SK man, no, nang ako ang resemblance ang leadership, kag ang, kumbaga, ang consensus nyo as a group, very important. Correct. Kag kung gaog yun ka mo, tapos ang suporta, pagid ni Congressman Greg sa tayo, nagabubo, pagid, ay, sobra-sobra na gidya. Correct. Though, You can never go wrong. yes. And of course, nang ginapangamuyuan, tagid ang tanan. Yeah. Kay, amo na, perming ginatudlo, gid ni Congressman Greg Sataya, when things went wrong, or when things, do you think na hindi siya amo sa gina-expect mo, you just have to keep praying. Amo na ginambay sa mga perming. Okay, sa ganun gina-apply, sa ginanginablang, why worry when you can pray? Yes. Mga importante. Padre So, sa aton grupo, amo nang kinanglan, tagid subong, inang aside from pagpangamuyo, gapati man na mo nga nasa Diyos ang awa, nasa tao ang Yes, ang gawa. So, dugangan tapagid sang kapisan. Yes. Amo na kanami sa inyo sa congressional office, kay ti, maski paano, bala nga, ginagaan nyo gid sang pag-atipan kung may mga concerns nga ginapalabot sa inyo. Kadasig, hindi na mabulubudlay, hindi na damo pa chiche, buritche, inyo ya diretso nga, kung may, amo na mga kasimple, Yes. baka ko sa opisina nyo, kay kinanglan ko bulig, hindi ka pag-abot sa opisina, kalantuan mo, ang kantuan mo, ka namin, guramuson. Kinablang hindi pa bala mga polite nga mga klase tao, bala nga, tapos lain ang style, ano naman, lain man to sa nagligad, tapos lain naman to, amo na Yeah. bala, tani, consistent pala. Yes. Kaya ka-reflect na sa liderato mo kumatabo. Yes. Kasi siyempre, kung ikaw bisuplado ka man, budlay ka Right. pa Approach. hangpon si Donald man, di maka-reflect na kay Congressman Greg Sataya. Amo na nga, Yes. kita mo na ganyan ka budlay nga, dapat, kita at the same time, ikaw ako mang responsable sa aton mga giho. Yes. Kay may ginahalungan kita nga aton palangga nga public leader nga mayo man sa aton mo. Yes. And we are working on it actually every day, Sir Rod. You know, consistency and, public and genuine public service. Ang mo ginang pinakatatakid ni Congressman Greg Sataya. Yeah. And tanan kami, bilang ako, ang humble nga staff ni Kong Greg, nagatinguha gid nga, maka-reach out bala. Yeah. Maka-reach out nga, hindi lang yan siling nga nagahatag lang ta programa, kag serbisyo, kung we get to talk to them
one by one because ang experience sabi Sir Rod nagamagaan kung ginaistoryahan kag gina-share mo kahit isa dara nga part ng gaupod ka kung ang sense of empathy mo sa iya nang gaupod ka sa iya na solusyon sa iya problema. That's right. Kaya mo na bala masiling ta nga ti nakaupod ko si congressman Yes. sa isa ka istasyon sa una. Masiling ta nga mayusa sa amo na broadcaster kag sa subong nga tinion nga isa na sa ka-congressman mayo sa maghambal kag inabala maghambal sa masiling ka nga ay tuod na bala ng balya hindi ka bala maalang-alang kay kung ano yan hambal na tinghuaan niya man nga Yes. matuman. Oh, ti amo na ako may aragi man na natural masilin gid man no, may kapaltahan pero ti amo nang pag-inchindi lang kay may rason man na da behind Yes. mo. Amo na. Kay may iban mga daw kabalo ka man, may natural lang reklamo. Ka na lang at our end, sige na nga ba na, yuhuman mo na, Yes. ka na lang. Hindi ka Yes. mag-head on kay kabudlay. Oh, kag ano usually ifara kita no sa public service, ang pinakapunto ta ginada, ang kumaga ang relasyon nga gina-build mo sa ila, you got to share your problem, you got to share your concern. Amo nang pinaka-importante nga amo na kay ni Kong Greg sa amon. When you talk to them, it's simply telling them that we are with you all the way. That's right. Tama. Oo. Kag masigan may ano ni supong pandemic. That time ba lang kumusta ka sa iya maski may fist bump lang ka mo o kung mauyatan Yes. ka sa abaga, mabatyagan mo ang sinseridad sa Oh, tao. oh. Amo na naman kung hello, daw ka nami bala siya ka mapalaan mo nga mo nami ansa nga nakit-anya ka that Yes. time. Nga ma-appreciate mo nga you're also ano bala you're welcoming sa kayo mo nga where you belong mabatsagan mo kanami amo na nami ko kay Kong Greg kay Mamayta may tion gidya sila nga makaistorya may Yes, tion ma'am. paano Afternoon, ma'am. may tayo kanami nami gina sa iya As in. sa iya nga karakter gwapa na sa ti nami pagid bala magsin sila layo kanami Kambol gid ya. Kambol kay ma'am. ako gani, magahod pa ko yung katawa. I'm really loud, magambal, magano. Pero sila, bala ka mga kakul. Yes. Ano lang ka-relax nga, mambal daw, ano lang, inanay. Amo na bala, amo nang, insakto manggid nga, ano mo, pamatasan. Hindi para sa akon nga, si Rod, sahi mo na, mabala sa piyak ka table. Hindi na sa si Rod, kaniwang, nagaman ako ito, nagamay ko. Si Rod na, niya nga balaan mo, ha, kistoryano ko after mo. Kagahod. Pati uling tingog sa piyak ka table. Amo na galing. Pero Yes. I'm really loud. Amo na mo. Nung Yes. at the same time, singer man tabi mo. Yes. And si Congressman Greg Sataya, loud man in terms of public service. Yeah, munang na. Gagahod ang ginaobra, wala gagahod ang ano lang. Correct. Oo. So, check na lang kay Action Henry. Ito, way matanupagdan ng Sir, oras. Sir Henry, thank you. Oras Thank na, you. okay. So, ang ibang parting words before Yes. finally go. Hello, gala SK Chairman Rica, kag kagawad, Bingbing Shantos, ka Presidente Sirito, ta Marilyn Hibala, sa tanang tagbang ng Carpet. I love you all. And, sa amon lang gid no, nga and, opinion ta, ako personally, naghangyo gid sa tanan nga, updan naton ang liderato kag yung serbisyo nga nagkakaangay sa relasyon nga gusto naton i-build, hindi lang sa mga programa nga miyara para sa Bacolod, kundi ang liderato nga kaupod ka mo biskan sino ka man, kag kung ano ka man, ano man ang imo nga hinalinan. Kay nga si Congressman Greg Satay nagapadayon ng serbisyo, may panindugan, masaligan kag mapisan. Agree! Okay, kag si JBL Luntayo, thank you very much. Kag God bless ko no kay Kong Greg. Kag kanami suno sa inyo mga staff. Okay, kay Connie Dormitorio, thank you very much. Bingbing Shantos, to baby Gregorio Yulo, kay Juan Lasterio, one more time, thank you so much. Time to go now also to Joy Teresa Ulgasan, my brother. I hope you're watching right now. So, time to go now. Dala naman ko ni DJ. Sir DJ. Yes. Mga ka-aksyon sa diin ka man sa Pinas, labuton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio!